Sa number 8, BJMP NIR, ang nagatuyo karon magpatukod sa dugang nga mga BJMP facilities sa rehiyon. May pila ka mga LGU nga offer sang ila sini nga mga duta nga patindugan sang among nga facilities. Ginakabig sang Bureau of Jail Management and Penology Negros Island Region nga dako nga pagpanghangkat sa una sini nga tuig ang mga gutok nga mga jail facilities sa rehiyon. Inigin pahayag ni BJMP NIR spokesperson Attorney Judy Benray umadhay kadungan sang ila pagsaulog sang una nga anibersaryo sang BJMP NIR kag ika-35 nga anibersaryo sang BJMP. Suno kay umadhay, isa sa mga pagatutukan sang BJMP ang pagpatukod sang dugang nga mga pasilidad sa rehiyon. Nagtanyag na sang duta kag pondo para sa pagpaubra sang dugang nga jail facility ang Cadiz City. Samtang may nagapadayon naman nga pagpatukod sang isa pa ka facility sa San Carlos City. Nagtanyag naman ang syudad sa Bacolod sang duta para patindugan sang dugang nga jail sa syudad. Nagaginutok na gid ang mga jail facilities bangod sa kadamuon sa mga preso, ilabi na sa Bacolod City kag Silay City suno sa iya. May 32 lamang ka mga jail facility ang Negros Island Region kag masobra sa 8,000 ka mga preso ang yara diri. Lapit ka bisita sa Public Safety Undersecretary Jed Patrick Mabilog sa anibersaryo sang BJMP NIR. Yagin pahayag nga nagalibot sila sa karon agud matumod ang mga kinahanglanon sa BJMP sa tagsa ka rehiyon. Handa man ang gobyerno nasyonal suno kay Mabilog nga maghatag sang pondo para sa pagpatukod sa dugang pagid nga mga pasilidad. Ang goal is mag-isip kita sang number of PDLs is equivalent to the number of beds. Pero sa Subong, hindi na number of beds kundi number of floor space. Kay as a matter of fact, ang ginahimo Subong, daw ginaschedule na lang kung saan matulog ang PDL kahit hindi man sila pwede kadungan tulog tanan kay magalinutok din sila. So amoy na nga gina-schedule pero right now ang mga congested natin yung mga jails are in Silay and Bacolod, so we cannot yet provide the specific numbers, but we are hoping that ang mga big jails, particularly ang sa Bacolod, Silay, we can start preparing or makakuha kita donation from those areas in order para ma-remedy naton ang decongestion. Yes, ang mga dagko nga mga jails